Kung tanaw naton ang kasaysayan sang tawo sa kapawa sang Biblia, makita naton nga wala sang pagpangduwa-duwa nga ang kasaysayan ang nagaexplikar suno sa pulong sang Dios. Suno sa nakasulat sa Biblia. Makita naton ini sang tama kaathag. Ini ang sigurado nga kamatuoran nga ang Biblia ang pulong sang Dios. Tanawan ninyo ini subong. Ang kasaysayan bisi ang mahimo tungod sa 2,000 ka tuig. Ang panahon nga ini among katuigan sa mga pinili nga mga tawo. Ang mga tawo nga pinili sang Dios. Sa subong, ini ang nagatumod sa mga Hudyo, ang mga Israel noon. Nga ang mga Israel noon ang nangin pinili nga mga tawo? Hindi ba lang nga daw hindi ini patas? May ara sing madamo nga mga tawo nga nagakabuhi sa sining kalibutan. Kag may ara man sang madamo nga mga rasa, kag madamo nga mga nasyon. Hindi ayhan ang Dios hindi patas? May ara sa mga tawo nga nagreklamo sa sining nga paagi. Sadto, sa ako naghiwat sang Bible Conference sa Korea, may isa ka lalaki nga nagtindog kag nagwa sang ako nagsiling nanungod sa pinili nga mga tawo. Nahibaluan ko sang ulihi nga siya isa ka miyembro sang elite upper class sa Korea, kag ginbatya gid niya ang akon ideya nga ang mga Hudyo ang mga pinili sang Dios. Apang siya nagbalik kag siya naluwas. Ang pamangkot nagapabilin gyapon nga kun nga ang mga Hudyo ang nangin pinili nga mga tawo. Apang kinahanglan ninyo nga maintindihan nga hindi lang permi bintaha ang mangin isa ka pinili sang Dios nga mga tawo, wala ako nagakalipay nga mangin isa sa mga pinili sang Dios nga tawo. Wala ako sang tion para pagatun-an pa ini sang madalom. Apang kinahanglan nga maintindihan nga tungod ang Israel noon nangin pinili nga mga tawo sang Dios, hindi bot silingon nga tagsa sa ila naluwas na. Apang kung subong sina nga sila ang pinili. Sila ang mga pinili nga mga tawo, nga sa sila ang mga tawo kung sa diin ang Dios nagpili nga magpalakat sang kasaysayan sa katawhan. Apang nga ginhimo niya ini. Tanawon naton liwat sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 15. Henesis Kapitulo 3, versikulo 15. Butangan ko sang kaawayon sa tunga mo kag sang babayi, kag sa tunga sang imo kaliwat, kag sang iya kaliwat. Siya magadugmok sang imo ulo, kag dugmokon mo ang iya tikod. Dire ang binhi sang babayi nagatumod kay Hesus. Ang tagsa sining kalibutan binhi sang isa ka lalaki. Kung ang apelyido sang amay Smith, ang apelyido sang anak Smith man. Kung ang apelyido sang amay Jones, ang anak niya nga babayi pagatawgon nga Miss Jones. Nga aamo sini. Initungod ang bata na tawo nga may dugo sang iya amay. Apang, paano naman ang iloy? Ang iloy amo ang nangin talamnan. Ang iloy ang nagaserbi bilang talamnan, kag ang amay ang nagtanom sang binhi sa sinang talamnan. Gani ang linya sang pamilya ang napasa paagi sa dugo sang amay. Ang iloy nagaserbi bilang talamnan. Ini ang kabangdanan kung nga ang anak ginatagan sang pareho nga apelyido sang iya amay. Ang anak ang ginatagan sang apelyido sang iya amay. Apang si Hesus na tawo paagi sa isa ka ulay, ang Birheng Maria. Nasiling ko na inisadto, apang ini pahanumdum lang. Ang sala nagsulod paagi sa dugo sang aton amay. Kagani, paagi kay Adan, ang tanan nangin makasasala. Apang si Hesus na tawo paagi kay Birheng Maria. Kung sa diin, siya nangin binhi sang babayi. Si Hesus gid lang ang nagaisahanon nga natawo gikan sa binhi sang babayi. Ginasiling diri sa Henesis nga kun ang binhi sang isa ka babayi magkari diri sa kalibutan, siya magadugmok sang imo ulo. Diri ang Dios nagapakigsugilanon sa manog. Siya nagapakigsugilanon kay Satanas. Sang iya ginsiling nga ang binhi sang babayi ang magadugmok sa ulo sang manog, ang buot silingon nga pagagubon niya si Satanas. Buot silingon sini si Satanas pagalaglagon. Kag nagsiling, kag dugmokon mo ang iya tikod. Ano ang buot silingon sini? Buot silingon nga ang manog amo ina si Satanas. Ang magkagat sa tikod sang bini sang babayi
kag magpila sa iya. Kagamoy na ang matuod nga natabo. Kasubong sang gintag na dire, ginpatay ni Satanas si Jesus. Ginpatay ni Satanas si Jesus. Siguro, napaminsar ninyo nga ang akon ginasiling medyo tumalagsahon. Gani aton tanawon sa Biblia. Buksan naton sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 3, sa Bagong Tipan. Kapitulo 3, versikulo 7. Mateo Kapitulo 3, versikulo 7. Basahon naton singdungan. Apang sang nakita niya ang madamong Fariseyo kag Saduseyo nga nagkara sa iya sa pagbautiso, nagsiling siya sa ila. Kamo nga mga kaliwat sang manog, sino bala ang nagpaandam sa inyo sa pagpalagyo sa kasingkal nga magabot? Tanawa ko na ano ang ginasiling dire. Ang mga Fariseyo kag Saduseyo, ang mga ginakilalang Hudyo, kag sang makita sila ni Juan Bautista nga nagpalapit sa iya agon magpabautiso, gintawag niya sila nga mga kaliwat sang manog. Ang terminolohiya nga kaliwat sang manog, botsilingon, mga anak ni Satanas. Sila ang mga anak ni Satanas nga nagpakita sa katamnan sang Eden bilang manog. Ini ang mga tawo nga nagpatay kay Hesus nga naglansang sa iya sa krus. Apang ginbanhaw liwat sang Dios si Hesus. Ginbanaw siya sang Dios gikan sa minatay. Tungod dire, makasiling nga ginpilas lamang sang manog ang tikod ni Hesus. Bisan napatay si Hesus, ginbanaw siya liwat sang Dios. Gani, masiling naton nga siya napilasan lamang sa tikod. Apang medyo mabudlay ini nga mahangpan. Apang sa pagsulundan, ang cross ni Hesus nagakahulugan sa kamatayon ni Satanas. Kag sa pagkariliwat ni Hesus sa kalibutan, si Satanas sigurado nga pagalaglagon. Siya sigurado nga pagalaglagon. Gani ang kasaysayan sa katawhan, isa ka pamaagi sang walay kaluoy nga inaway. Ini walay kaluoy nga inaway sa tunga sang binhi sang babayi, si Hesus, kag ang manog kag ang iya sinakpan. Ang kasaysayan sa katawhan, amo ang patag-awayan para sa paghimudo sa tunga sining duha ka gahom. Ini kun isiling, ini ang giyera sa tunga sang gahom sang Dios. Ang gahom sang Dios amo si Hesus, kag ang gahom ni Satanas. Ini ang inaway sa tunga ni Hesus kag ni Satanas. Ang inaway nga ini, nagapadayon pa idalom sa kasaysayan kag sa ulihi, sa liwat nga pagkari ni Hesus sa duta, si Satanas pagalaglagon. Siya pagadakmon kag pagaprisuhon. Ang inaway nga ini, magatapos sa kadalagan ni Hesus. Apang, nahibaluan ini tanan ni Satanas. Kag tungod nahibaluan niya ini, ang matuod, nabalaan na niya ini sadto pa sang ginsiling ini sa iya sang Dios sa hardin sang Eden. Tungod sa nabalaan ni Satanas ang plano sang Dios, kag balaan man niya nga matabo sa ulihi, ginhimo niya ang tanan nga paagi, agod mapunggan si Hesus ang anak sang Dios, gikan sa pagatawo sa sining kalibutan, paagi sa kasaysayan sang katawhan. Buksan naton ang Biblia subong. Kadto kita sa Ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 1. Ini ang kasunod sang Ebanghelyo ni Mateo. Kapitulo 1. Marcos Kapitulo 1, versikulo 23. Marcos Kapitulo 1, versikulo 23. Kag sa gilayon, may tawo sa ila sinagoga nga may espiritu nga di matinlo. Kag nagsinggit siya, ano bala ang labot mo sa amon, Hesus nga Nazaretnon? Nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Nakahibalo ako kung sino ikaw. Ang balaan sang Dios. Sa panahon ni Hesus, madamo nga mga tawo ang ginsudlan sang demonyo, o kung malain nga espiritu. Ini mahimo nga isa kandom para ang katon si Hesus, hindi bala? Sang ining mga tawo nga ginsudlan sang di matinlo nga espiritu, nakita niya si Hesus. Siya naghibi ka nagsiling, ano bala ang labot mo sa amon, Hesus nga Nazaretnon? Nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Ginsiling nila ini tungod na balaan nila ang plano sang Dios,
nga nahayag sang gintag na sadto sa katamnan sang Eden nga kun ang binhi sang babayi magkari, pagalaglagon niya ang yawa. Nahibaluan ini sang yawa. Gani, ang di matinlo nga espiritu nagsiling, nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Nakahibalo ako kung sino ikaw, ang balaan sang Dios. Madamo nga magkapareho nga bersikulo sa iban nga bahin sang Biblia. Gani, nahibaluan sang yawa nga siya pagalaglagon kung si Jesus magakari sa sining kalibutan. Gani, ini kun nga gintinguhaan niya nga pamalabagan nga matawo si Jesus sa kalibutan, wala na kita sang oras agud talakayon ini subong, apang kun imo tanawon gid sang maayo ang kasaysayan sang bisi gikan sa Biblia, imo makit-an kung paano nga si Satanas pirmi nagabuko nga punggan agud indi matawo si Jesus sa kalibutan, ginhimo ni Satanas ang tanan nga paagi agud indi ini matabo. Isa ka halimbawa sini amo ang insidente nga natabo sa tunga ni Hoda. Ang ikaapat nga anak ni Jacob kag ang iya umagad, si Hoda nakahimo sang sexual nga relasyon sa iya umagad, kag ang resulta sini nagbunag siya sang kapid nga lalaki, kag iya ginhingalanan Perez kag Sera. May ara pa bala sa mga butang nga mas makangililad pa dire? Apang may ara sing rason para sa hitabo nga ini. Si Satanas nakahibalo nga sa palaabuton, si Jesus kinahanglan nga matawo sa kaliwat ni Hoda. Gani, ginplano niya nga utdon ang linya sang pamilya sa puloy-an ni Hoda. Sa paghuna-una nga ang lahi ni Hoda matapos na, naghimo ang Dios sang hinali nga pamaagi. Ang umagad ni Hoda, nagsuksok sang panapton subong sang isa ka babayi nga bayaran. Gintakpan ang nawong sang belo, kag gintintar ang iya ugangan nga lalaki. Ang bilang resulta, siya nagbunag sang duha ka lalaki. Ang kamagulangan sini nga kapid nangin kaluluhan ni David, kag sang ulihi kaluluhan ni Hesus. Kag bahin sa linya sang pamilya, iniisa lang kahalimbawa. Sa bugos nga kasaysayan bago magkari si Hesus sa kalibutan, ang yawa sige sa pagtinguha nga manghilabot kag magpugong sa pagkabunag kay Hesus. Apang sa kadahimo niya sini, ang Dios padayon nga nagahatag sing tikang para mamintinar ang pagsugpon sa kaliwat kung sa diin si Hesus magikan. Bisan sa tion sa pagkatawo kay Hesus, ang yawa nagtinguha nga gamiton si Haring Herodes para patyon ang bagong bunag nga mga lapsag. Nakahibalo ako nga nahibaloan ninyo nga sang kaadlawan ni Hesus, ang tatlo ka manginalamon nagkarigikan sa silangan. Nahibaloan nila nga ang bituon nagakahulugan nga natawo na ang hari. Gani ginsundan nila ang bituon kag nagtoy-toy sa ila una sa palasyo ni Herodes. Ginsiling nila kay Herodes nga sila magkadto didto para magsimba sa bagong bunag nga hari. Nagbutig si Herodes, ginsilingan sila nga maglakat kag pangitaon ang bata kag magbalik kag isugid sa iya para siya magkadto kag magsimba. Nagbiya ang tatlo ka manginalamon sa Jerusalem kag nagpanglakaton pa kadto sa Bethlehem kung sa diin nakita nila ang bata. Apang sila ginsilingan sa damgo nga hindi na sila magbalik kay Herodes kundi magpauli sa ila balay paagi sa iban nga dalan. Gani, ang plano ni Herodes nga pagapatyon ang lapsag wala madayon. Kag ang amay ni Hesus nga si Jose nagdamguman. Matuod nga si Jose hindi amay ni Hesus sa unod, kag mahimo naton silingon nga si Jose amo ang nagpadako sa iya. Si Jose nagdamguman, kag ginsilingan siya nga pagapatyon ni Herodes ang bata nga si Jesus. Ginsilingan siya nga magkadto sa Ehipto upod ang iya asawa kag anak. Wala makakilala si Herodes kung sino ang bata nga si Jesus. Kag iya ginsugo nga pamatyon ang mga bata nga may edad 2 ka tuig paidalom sa rehiyon sang Bethlehem. Apang si Jesus nakapalagyo, wala siya napatay. Gani, ano ang ginpabutyag sinitanan? Ang plano sang Dios nga ipadala ang iya anak sa sining kalibutan sa tunga-tunga sang kasaysayan para luwason ang katawhan sa kamot ni Satanas. Gani, samtang ang yawa padayon sa pagpanghilabot, nagpili ang Dios sang isa ka pungsod, ang pungsod sang mga Israel nun. Kag iya nga ginpadayon ang iya plano sa kasaysayan sang pungsod, kag sa katapusan sa kasaysayan sang tawo nga pinili sang Dios, si Jesus mismo ginbunag sa sining kalibutan paagi sa sina nga pungsod.
Tungod sa pagpanghilabot ni Satanas, ang Dios nagpili sining pungsod kag iya ini nga ginproteksyonan. Amo ini ang rason kung nga ang mga Israel nun nangin pinili nga mga tawo sang Dios. Mga pinili nga tawo sang Dios. Nga pinili sila. Ang Dios nagpili sang pungsod kag lugar kung sa diin pamatud-an niya ang iya mga buluhaton. May mapa ako diri sang lugar sang Middle East. Diri ang Israel. Kung paghambalan ang geografiya, ang Israel ang pinakasentro nga bahin sang kalibutan, kag ang syudad sang Jerusalem yara sa pinakasentro nga bahin sang Israel. Sa aminhan ang Moscow, diri ang Ehipto, ari ang Saudi Arabia. Sa bahin nga ini ang Iran kag Iraq, ari ang Syria, kag sa bahin nga ini ang Turkey. Ang bahin nga ini ang pinakasentro nga bahin sa bugos nga kalibutan. Kung paghambalan ang geografiya, amo ina nga gintukod sang Dios ining sentro nga bahin bilang lugar kung sa diin pagatumanon ang iya plano. Subong sa ginpaatag ko na, ining kalibutan na panagihan sang Yawa. Sa umpisa, ini ginahatag kay Adan, kaginbilinan nga pamunuan ini, apang ini nahulog sa kamot sang Yawa. Nabasa na naton na nungod dira sa Lucas Kapitulo 4, hindi bala? Nag-isip ang Diyos ang paagi kung paano niya mabawi ang kalibutan sa kamot sang Yawa. Agod pagkatumanon ang iya plano, kinahanglan niya nga magpili sang lugar. Ini ang iya manginbantayan sa laktod nga pulong, ini yari diri. Pagkatapos, nagpili siya sang pungsod kag nagplano para sa kasaysayan sang sinang pungsod. Diri sa banwa nga ini, natawo si Jesus. Amo ini ang plano sang Dios agon mabawi niya ang kalibutan sa kamot sang Yawa, paagi sa iya anak nga si Jesus. Gikan sa ginhalinan sa pungsod sang Israel, may isa ka lalaki nga ginahingalanan, Abraham. Sa umpisa, si Abraham nagaistar sa UR sa mga Chaldeans. Kung tanawon ninyo ang mapa nga ini, makita ninyo diri ang Golpo sang Persya. Ini ang Iraq. Madamo sang kinagamo ang natabo sa lugar nga ini. Kag pila nakatuig ang nagligad, diri natabo ang gyera sa Golpo. Nga nagluntad ang gyera sa Golpo. Ini nagluntad tungod ginsulong kag ginhandom nga sakupon ni Hussein ang Kuwait, kag ang resulta nagluntad ang gyera sa Golpo. Ini ordinaryo nga kinaalam, hapang ang interesante nga punto amo nga sa tion nga ato ginaangkon ni Hussein nga ang Kuwait kabahin sang iya pungsod. Ini matuod nga may kamatuoran. Sang una pa man, ang Kuwait kabahin sang dumaan nga ginharian sang Babylonia. Diri ang Golpo sang Persya. Wala nagdugay, ang Babylonia natunga kag ang pungsod sang Kuwait gintukod. Ang Kuwait bugana sa langis, amo nga ginhandom sang Iraq nga sakupon ng Kuwait agon makuha nila ang langis. Ining pungsod sang Babylonia, mayara sang importante nga katungdanan sa kasaysayan sang Biblia. Importante nga katungdanan, apang wala na ako sang oras, agod talakayon pa ina sa subong. Ang Baghdad, ang kapital nga syudad sang Babylonia. Sa lugar nga ini, ginpatindog ang Torre sang Babel. Kag nakabati ako sang nagliligad nga mga tinuig, nga may nagtinguha, agod pagapatindugon iniliwat. Sa lugar nga ini, kung sa diin nagpuyo si Abraham, ang katigulangan sang mga Israel nun. Diri siya una nga nagpuyo, siya nagpuyo sa daan nga Babylonia. Apang gintawag siya sang Dios, kag ginsugo nga magbiya sa sina nga lugar, ka magkadto sa duta nga ginpakita sa iya. Ang duta nga ina, amo ang duta sang Israel. Gintawag sang Dios si Abraham sa iya dutang natawhan. Kag gintoy-toyan pakadto sa duta sang Israel, tungod sa plano niya, nga diri tumanon ang kasaysayan sang mga tawo nga iya pinili. Plano niya, nga ipatindugon ang kasaysayan sa mga tawo nga iya pinili, para sa ulihi, si Jesus matawo sa kalibutan nga ini, paagi sa sining pinili nga pungsod. Ang kasaysayan sa mga pinili nga mga tawo, ang kasaysayan sa mga Israel nun, nga nakasulat sa daan nga katipan, isa ka malahalon nga topiko, kag nagakinahanglan sang maidid nga pagtuon. Ang kasaysayan sa mga Israel nun, isa ka butang nga may dako nga importansya, kung bahin sa pag-intindi sa Biblia ang pag-istoryahan.
Sa Kapitulo 1 tubtob sa 11 sa tulunan sang Henesis, nagalaragway sa pagtuga sang kalibutan. Kag umpisa sa Kapitulo 12 tubtob sa ulihing nga kapitulo sang Henesis para sa pinakapunta nga bahin, ang kasulatan sa kasaysayan sa mga Israel nun. Gani, sang gitawag sang Dios si Abraham, wala siya nakahibalo kung sa din ang iya katapusan nga pagkakadtuan. Gani sa malipot nga tion, napahamtang siya nga nagpuyo sa Haran, nga sa subong Torque. Sang ulihi, nabatian niya ang tingog sang Dios sa ikaduha nga kahigayunan, nga ginatuytuyan siya sa duta sang Israel. Kung sa diin, dito na siya nagpuyo sa bugos niya nga kinabuhi. Sang mga tion nga ato, siyempre, wala pa ini gintawag nga Israel. Apang sa lugar nga ini, nagumpisa nga mapabutyag ang kasaysayan sa mga Israel nun. Ang kasaysayan sa mga Israel nun, bilang isa ka pungsod, wala nagumpisa nga maporma sa tion ni Abraham. Sa tion nga ato, ang kaugalingon lamang nga pamilya ni Abraham ang natukod. Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, kag ang Diyos ni Jacob. Isa lamang sa mahugpong nga tinaga nga permi ginapamulong sa Biblia. Ang Diyos ni Abraham, amo ang Diyos ni Isaac. Si Isaac, anak ni Abraham, kag ang anak naman ni Isaac, amo si Jacob. Ang tatlo ka tawo nga ini, si Abraham, Isaac kag Jacob, amo ang katigulangan sang mga Israel nun. Nga nasambit sang Biblia, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, kag ang Diyos ni Jacob. May ara sang madalom nga kahulugan sa sining hugpong sang tinaga. Ang Diyos ni Abraham, nangin Diyos ni Isaac. Sang mapatay si Abraham, ang Diyos ni Isaac, nangin Diyos ni Jacob. Sang mapatay si Isaac, kag ang Diyos ni Jacob, nangin Diyos sang Israel. Ang mga Israel nun, bilang isa ka nasyon. Gani ang Diyos ni Abraham, napasa o kung napanubli paagi kay Isaac kag Jacob. Ang mga Israel nun bilang isa ka pungsod. Ini nagapabutyag sa kamatuuran, nga ginapatuman sang Diyos ang iya buluhaton. Napatuman niya ang iya buluhaton sa kalibutan. Paagi sa isa ka pungsod nga ini, ang mga Israelitas, ang mga tawo nga pinili. Ginapahayag sang Diyos ang iya kaugalingon, paagi sa pungsod sang Israel nun. Gani kung tanawon naton sa kasaysayan sang mga Israel nun, kag pagatun-an ini sang maayo, makita naton sang maathag ang pagpahayag sang Dios sa iya plano sa kasaysayan sang pungsod nga ini. Kag aton mahibaluan sang maayo nga ang Dios buhi. Amo ini kun nga tama ka importante sa aton agod magtuon sa kasaysayan sang mga Israel nun paagi sa Biblia. Subong, padayon naton ang pagtuon sa kasaysayan sang pungsod sang Israel. Kung kamo nakatanaw sang pelikula nga The Ten Commandments, siguro nadumduman ninyo ang Israel nun nagkadto sa Ehipto kag didto sila nangabuhi. Wala ako sang plano nga talakayon ini subong. Pagkatapos sila nangabuhi sa Ehipto sang 400 ka tuig, may lalaki nga ginahingalanan Moses ang nag-abot kag ginumpisahan nga pamunuan ang mga Israel nun padulong sa kahilwayan. Ini ang Ehipto. Kagingabayan ni Moses ang Israel nun pagwa sa Ehipto, pakadto sa kamingawan. Paglakbay sa piyak sang suba sang Jordan, pakadto sa duta nga ginatawag subong Israel. Ano ang rason kung nga ginluwas sang Dios ang iya mga tawo sa kamot sa mga Ehiptohanon sa tion nga ato? Tungod gusto niya nga tuytuyan sila pakadto sa kadutaan sang Palestina. Sa sina, okupahon nila ang kadutaan sang Palestina kag patindugon ang ginharian sang Israel. Ini ang rason kung nga ginhimo ini sang Dios. Makita naton sa aton kaugalingon gikan sa makasaysayan nga pananawan kung ini bala matuod o kung hindi. Tubtob subong, ginaistoryahan gyapon naton ang duta sang Palestina. Ang duta nga ini gintunga agod ang Israel nun nagapuyo sa isa ka bahin kag ang mga Palestino sa pihak nga bahin. Sa Biblia, ang duta sang Palestina ang ginasiling nga duta sang Philistines. Amoy ini ang ginatawag nga duta sang Philistines. Kag ang Israel nun kag ang Philistines o kon Palestinians nagailinaway man sa gihapon sa duta nga ini sa mga nagligad na mga 3,500 ka tuig. Ang mga Palestino o kon mga Philistines ang una nga nagpuyo didto.
Sang si Abraham ang nagabot sa ginasiling nga lugar, ang mga Philistines nagapuyo na didto. Kag sang ulihi, sang ginpamunuan ni Moses ang Israel non pagwa sa Ehipto, kag gindala sini sa duta, ang mga Philistines kag ang iba pa nga mga tribo nagapuyo na gihapon didto. Ang 7 ka tribo sang Amorites nagapuyo man didto. Apang ang mga Israel non nagabot kag gintabog ang mga Amorites. Kag nagpuyo sila sa bahin sang duta, kag didto nila gintukod ang pungsod sang Israel. Apang ining pagpanikasog sa nasiling nga duta, nagapadayon sa gihapon tubtob subong. Bisan subong sa kasubong nga lugar. Ang mga Hudyo nagbalik sa Israel gikan sa lain-lain nga bahin sang kalibutan, ang nagbawi sa ila duta sa mga Palestino sang 1967 nga kuntawgon Six-Day War. Sa subong, ang mga Palestino nagapuyo gihapon sa bahin sang Gaza Strip kag sa lugar lapit sa Jericho sa dalanon sang West Bank sang suba sang Jordan. Ang mga Palestino nagapuyo sa lugar nga ato. Apang wala sila ginapanugutan nga manag-iya sa mga armas kag sa mga palamangkutanon bahin sa ila autonomiya nga ila ginahandom isa man gihapon ka palamangkutanon tubtob subong. Tubtob subong ang pagilinaway sige sa gihapon. Ang pagpanikasog, mga 4,000 na katuig ang nagligad. Kag kung panumdumon ninyo sang makadali, makita ninyo nga ini makasaysayan nga kamatuoran. Tanan nga nagakanabo nga nasulat sa Biblia matuod. Ang kakulangan sa oras, amo ang nanginsablag, agod paghambalan ang nasiling nga detalye. Ining Biblia, wala ginsulat sa palagpat nga pamaagi, nga wala anay mausisa sang maayo. Ang mga hitabo nga nasulat dire, matuod nga nahanabo. Tubtob subong, ang pagpanikasog sa tunga sang Palestinian kag sang Israel non, padayon. Kag ang indikasyon sini, nga ining inaway, magalap ta tubtob makalabot sa bugos nga kalibutan. Aton pagabuksan ang Biblia sa Levitico Kapitulo 26. Levitico Kapitulo 26. Versikulo 27. Levitico Kapitulo 26, versikulo 27. Kag kung tungod sinitanan hindi ka mo magpamati sa akon, kundi maglakat sing sumpong sa akon, niyan maglakat ako sing sumpong sa inyo sa kasingkal. Kag silutan ko kamo sing makapito tungod sang inyong mga sala. Magakaon kamo sang unod sang inyong mga anak nga lalaki, kag sang unod sang inyong mga anak nga babayi. Kag laglagon ko ang inyong mataas nga mga duog, kag pudlon ang inyong mga larawan sang adlaw, kag ihaboy ang inyong mga bangkay sa mga lawas sang inyong mga Dios-Dios. Kag ang akon kalag magakangilad sa inyo, kag wagwagon ko ang inyong kabanwaanan, kag pamingawon ko ang inyong mga santuaryo. Kag hindi ako magsingot sang baho sang inyong mga pahumot, kag pamingawon ko ang duta, agod nga mabulong sa iya ang inyong mga kaaway nga nagapuyo sa iya. Kag paaplaagon ko kamo sa kapungsuran, kag abuton ko ang espada sa ulihin ninyo. Kag ang inyo duta mangin mamingaw, kag ang inyo kabanwaanan mangin kawagwagan. Ano ang but silingon sinitanan? Tanawon naton anay ining mapa sang makadali. Nakita bala ninyo ining pula nga linya? Amo ini ang pinakanabagatnan nga punta sang Sinai Peninsula. Diri makit-an ang bukid sang Sinai. Ang mga Israel non sa pagpanguna ni Moses, naglakat pakadto sa nabagatnan, tubtob nakalabot sila sa bukid sang Sinai, kag didto nabaton nila ang kasuguan o kun ang napulo kasugo. Ini kun nga ining pelikula gintawag nga The Ten Commandments. Nabaton sa mga Israel non ang kasuguan o kun ang napulo kasugo, kag nagsiling ang Dios sa ila sa pagsulod sa duta nga ginhatag sang Dios sa ila, nga ini ila nga pagatipigan. Dapat nila nga pagasundon ang kasuguan sang Dios.
Hapang kung hindi nila pagsundon ang sugo sang Dios, kag pilion nila ang pagsupok sa iya, kag magrebilde kontra sa iya, isa kadako nga silot ang nagahulat sa ila. May 4 ka klase ang silot base sa isa ka pinanid nga aton nabasa. Kag ginasiling dire nga ang isa ka silot nagasiling, magakaon kamo sang unod sang inyong mga anak nga lalaki, kag sang unod sang inyong mga anak nga babayi. Ang ikaduha nga silot, amo nga ang duta kung sa diin nagapuyo ang mga Israel nun, mangin kawagwagan, kag ini mangin mamingaw. Ang ikatlo nga silot, amo nga igasikway ang mga Israel nun, sa duta nga ila ginapuy-an, kag sila magalapta sa bugos nga kalibutan. Kag sila magalapta sa iban nga bahin sa kalibutan, kag mangin katawhan nga wala sang pungsod. Kag ang ikaapat nga silot, ginasiling nga gabuton sang Dios ang espada sa ulihin nila, buot silingon nga wala na sila sang kaluoy, nga pagapatyon diin man sila magkadto. Ang mga Israel nun, ang kabangdanan kun nga ginhatag sang Dios ang mga kasuguan, kag didto niya gintuon ang iya mga buluhaton. Pagkatapos ini, ang mga Israel nun nagsulod sa duta sang Kanaan. Kag didto nagpuyo sila sang pila ka tuig, kag didto ginpatindog nila ang ila ginharian. Kag ini ginsundan sang mga hitabo, tubtob nga si Jesus ginbunag mismo sa banwa sang Israel. Hapang wala siya ginbaton, sa baylo, ginpatay pa siya paagi sa paglansang sa iya sa krus. Tungod sini, nagsumpong sila batok sa Dios. Tanawa kung ano ang ginasiling dire sa bersikulo 28. Niyan magalakat ako sing sumpong sa inyo sa kasingkal, bersikulo 27. Kag kung tungod sini tanan, hindi kamo magpamati sa akon, kundi maglakat kamo sing sumpong sa akon, ginsiling sang Dios nga kung maglakat sing sumpong sa iya, kag kung magsupil sila, sila pagasilutan. Kag bersikulo 29. Magkakaon kamo sang unod sang inyong mga anak nga lalaki, kag sang unod sang inyong mga anak nga babayi. Paano matabo ini nga mga butang? Sa pagpatay kay Hesus, sa paglansang sa iya sa cross, ginsupil nila ang Dios. Gani natabo sadtong tuig 70 AD, amo nga ang Jerusalem ginlaglag. Ang bilog nga Israel ginlaglag. Sumugod sadto, ang mga Israel nun, naglapta sa lain-lain nga bahin sa kalibutan. Sangsan ulang, isa ka pelikula nga nabalita sa Korean television, ang pelikula ginatawag nga The Holocaust. Ang nasiling nga pelikula, sikat gani siguro iban sa inyo nakakita na sini. Sa una nga ginpakita didto, ang pagluto kag pagkaon sang mga Hudyo sang ilang mga anak. Ang natabo nga ato, makadali lang ginpakita. Amo nga ako nagduha-duha kung natalapangdan ato sang iban. Apang maisa ka tawo nga nagsiling sa akon na hanungod sadto. Amo na nga ginhulat ko ang nahanabo nga ato. Bisan makadali lang ginpagwa, nagbilin ato sang marka sa akon. Ang makangililad nga hitabo, natabo tungod sa pag-atake sang Romano sa pagpamuno ni General Titus sadtong tuig 70 AD. Ginangkon sang mga Romano ang Jerusalem sa sulod sang 5 ka bulan. Ang Jerusalem makit-an sa mataas nga pukatod, ang kataason sini nagalabot sa 2,500 katapak humalin sa level sang dagat. Sang napalibutan sang mga tropa sang Romano ang ginasiling nga syudad, ang rasyon sang pagkaon na untat. Sa sulod sang 5 ka bulan, wala sang rasyon sang pagkaon ang syudad, kag sa pamatyag nyo, ano ang natabo? Ang iban nga tawo napatay sa gutom. Apang ang iban ginpatay ang ila anak nga lalaki kag babayi, kag ila ginluto kag ginkaon. Ini matuod nga natabo. Kag pagkatapos sina, ang mga Israel nun, naglapta sa iban nga bahin sa kalibutan, pareho sang ginasiling sang Biblia. Hindi lang nga sila ginlapta sa bilog nga kalibutan, sila man ginpang-ihaw, sila ginpamatay. Sadtong panahon sang ikaduha nga inaway pangkalibutanon, 6 ka milyon nga Hudyo ang ginpamatay sa kamot sang mga Nazis. Siyempre,
Makasiling ka nga ini natabo bilang resulta sa pamatasan ni Hitler o kun ang iya kabuangan. Apang ang mga ini hindi lamang ang nagaisahanon nga rason. Kung inyo balikan ang nakasulat sa Biblia sadtong unang panahon, inyo mahibaluan nga nasiling na ini sang Dios. Gabuton ko ang espada sa ulihin ninyo. Ginsiling sang Dios nga sila pagapatyon, kag ini nagmatuod sunod sa ginsiling sang Dios. Ang mga makangilidlis nga hitabo, natabo agud matuman ang ginpanagna sa Biblia. Sa kasaysayan sang tawo, kita naka-eksperyensya sang duha kadalagko nga gyera. Ang una nga gyera pangkalibutanon, kag ang ikaduha nga gyera pangkalibutanon. Apang sunod sa Biblia, may mag-aabot pa nga madamo nga gyera. Sa akon ihibalo, ining kalibutan maka-eksperyensya pa sang duha kadalagko nga gyera. Kag mangin kasubong sang kalibutan magatapos. Apang ang gyera nga ini wala pa natabo kag sa palaabuton. Ini matabo lang. Ini tanan manabo suno sa plano sang Dios. Subong sang nasulat sa Biblia. Ang mga nagakatabo nga natabo sa kasaysayan, natabuan lang. Tanawa ko ano ang ginasiling dire. Sa bersikulo 32. Kag pamingawon ko ang duta. Kag nagsiling ang Dios nga pamingawon niya sing lubos ang duta sang Israel. Wala na kita sing tion agud pagatun-an naton ini tanan sa Biblia, gani ipahangop po na lang sa inyo ang mga natabo. Ang mga Israel no nagikan dire sa bahin nga ini, kag nakalabot sila dire. Amo ini ang dulunan nga duta sang Kanaan. Sang nakaabot ang mga Israel non sa dulunan sang duta sang Kanaan, nagpili si Moses sang napulog duha ka tawo, isa ka tawo sa kada tribo, kag ginpadala sila agud bantayan ang duta. Ginpadala sila agud panilagan ang kadutaan. Kag ang mga napili nagadto sunod sa ginsugo ni Moses. Kag sang nakabalik sila, dala na nila ang mga pungpong sang dalagko nga ubas nga kinanglan tuwang-tuwangon pa sang duha ka tawo. Naibaloan bala ninyo kung anong bot silingon sini? Bot silingon sini nga ang duta sang Kanaan tama gid katambok sadto nga tion. Ini daw tama na gid ka sobra, apang ang mga ubas nga ini siguro pareho kadako sang itlog sang manok. Kag ini nagatubo sang tama gid kadalagko nga mga balagon. Gani sang makabalik ang mga tagabantay, duha gid ka tawo ang kinahanglan nga magdala sang isa ka pungpong. Amo ini katambok sang duta. Amo ina ang ginahatag nga duta sa mga Israel non agod pagaumahon. Gani sang magpuyo ang mga Israel non sa duta sang Kanaan, ang ila mga ginpanguma tama gid kaayo. Kag nag-angkon sila sang manamit nga mga prutas nga ila gintanom. Amo ini katambok ang duta sadto. Apang suno sa nasulat diri, ang duta nga ini nangin mamingaw. Kag ini matuod nga natabo. Pagkatapos malaglag sang Jerusalem sang 70 AD, ang duta sang Israel amat-amat nga nangin kawagwagan. Ang kabangdanan, kung nga ang duta nangin kawagwagan, tungod sang pag-untat sang ulan. Amat-amat nga nagamay na lang ang ulan. Pila na katuig ang nagligad, nagabot ang dako nga hulaw sa estado sang California. Nagulan lang sing mahina sa tion sang taglamig, kag wala na nagulan sa sulod sang isa ka tuig. Sang una, ako nagbisita sa Amerika, nagtanaw ako sa bintana sang eroplano, kag samtang nagtulok ako sa idalom, yara kami sa ibabaw sang sakramento sa tion nga to. Kag tingadlaw sa panahon nga to, sa akon pagtanaw, nakita ko ang mga bukid nga may lain nga pagdalag ang kolor. Sa pagkahibalo ko, hindi ini tumalagsahon gani nagpamangkot ako bahin dire. Kag nagsiling sila sa akon, tungod ini sa kakulangan sang ulan. Wala nagaulan didto kun tingadlaw, apang nagaulan sa tagtulognaw. Kag ang mga hilamon nagatubo, kag ang tanan nangin berde. Kasubog man, halos wala nagaulan sa Israel. Maluwas lang sa magagmay nga taliti sa tagtulognaw. Gani, tungod sa kakulangan sang ulan, amat-amat nga nagbago ang duta sa isa ka mamala kag mamingaw nga lugar. Ang bugos nga kadutaan nangin disyerto. Nahibaloan bala ninyo kung nga natabo ini? Ini tungod sa ginsiling sang Dios diri sa Biblia nga pagasilutan niya ang mga Israel non sa sinay nga paagi. Kung sila hindi magpamati sa iya, kag kung maglakat sila sing sumpong sa iya pulong. Pila na kabisis nga nagkadto ako sa Germany.
Sa nabagatnan nga bahin sang Germany, may isa kadako nga syudad nga ginahingalanan Munich. Siguro, nadumduman ninyo nga ginihiwatan na ini sang Olympics. Sa unahan sina, may isa ka magamay nga baryo nga ginahingalanan Dachau. Siguro, ang ngalan nga Dachau pamilyar na sa inyo. Amoy na ang lugar sang isa sa mga Nazi concentration camp. Naggadto ako, agud makita ang mga nabilin sang nasiling nga concentration camp. Kag didto, nakita ko ang gas chambers nga gingamit agud pagapatyo ang ginatos kalibo nga mga Hudyo sang ikaduha nga inaway pangkalibutanon. Makita man ninyo ang mga pugon kung sa diin ginsunog ang malawas. Ginbisitahan ko man ang kasubong nga lugar sa Linz sa Austria. Gani, makita naton nga ang tanan nga nakasulat sa Biblia nanungod sa mga Israelnon matuod nga natabo. Ginpamatay sila, ang ila duta nangin kaming awan. Naglapta sila sa bugos nga kalibutan. Ang ila pungsod na dula. Kaginkaon nila ang unod sang ila mga anak nga lalaki kag babayi. Ang Biblia wala nagabutig. Ini matuod. Buksan naton ang isa ka kasulatan sa Biblia. Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 21. Sa bagong tipan. Lucas Kapitulo 21, pagabasahon ko humalin sa versikulo 29. Kag nagpamulong siya sa ila sing paanggid, tanawa ang higera, kag ang tanan nga kahoy. Sang nagapanalingsing na sila, makita ninyo ini kag mahibaloan sa inyo kagalingon nga malapit na lang ang tingadlaw. Subong man, kung makita ninyo ang nagakahanabo ining mga butang, makilala ninyo nga malapit na lang ang ginharian sang Dios. Tanawa ninyo ini subong. Nagistorya siya sa ila sing paanggid. Ina ang paanggid sang duha ka klase sang kahoy, ang isa amo ang higera, kag ang isa amo ang tanan nga kahoy. Kung makita ninyo nga nagakahanabo ining mga butang, makilala ninyo nga malapit na lang ang ginharian sang Dios. Kung tigtulog now, kalabanan sa mga kahoy daw patay kung tulokon. Tanan nga dahon nagakahulog kag nagakalaya. Apang sa pagabot sang tingadlaw, ang mga kahoy nagaumpisa nga magpanalingsing, kag ang dahon umpisa nga magtubo. Si Jesus nagsiling, kung makita ninyo ang nagakahanabo nga mga butang nga ini, makilala ninyo nga malapit na lang ang ginharian sang Dios. Nahibaloan bala ninyo kung ano ang ginaistoryahan dire? Ang higera nagarepresentar sang pungsod sang Israel. Ang higera ginagamit nga simbolo sang pungsod sang Israel. Madamo nga pungsod sa kalibutan ang may ara sang ila pungsodnon nga kahoy. Pamangkoton ko kamo, nahibaloan bala ninyo ang pungsodnon nga kahoy sang Korea? Ini amo ang Rose of Sharon. Ang pungsodnon nga kahoy sang Korea amo ang Rose of Sharon, kag ang pungsodnon nga kahoy sang Israel amo ang kahoy sang higera. Tanan nga pungsod sa kalibutan may kaugalingon nga pungsodnon nga kahoy. Gani ang Rose of Sharon kaupod man diri kung magsiling tanan nga kahoy. Sang nagligad, ang mga Koreano, nadulaan man sang ila pungsod sa sulod sang 36 ka tuig. Mahimo ninyo nga ipaanggid ini sa mga dahon kung tigtulognaw nga nagakahulog kag nagakapalid. Ang ginasiling dire nga ang mga kahoy nga nagapanalingsing nagatumod sa pungsod sa bilog nga kalibutan nga nakabaton sang ila kahilwayan. Sadtong ikaduha nga bahin sang duha ka napulo ka gatusan, ato nasaksihan ang madamo nga pungsod nga nabaton nila ang ila kahilwayan. Sila tanan nagapanalingsing. Sa subong, may ara na sang isa ka gatos kag siyam ka napulo ka pungsod sa bugos nga kalibutan. Tag sa kapungsod, nahilway sa mga nagsakop sa ila, nabaton nila ang ila kahilwayan. Apang antes matapos ang ikaduha nga inaway pangkalibutanon, may ara lamang sang napulo kaanom kapungsod sa bugos nga kalibutan. May ara lamang sang napulo kaanom nga hilway nga pungsod, apang sa subong nga numero, nagtaas sing 3 kapilo, sobra sa isa kagatos kag siyam kapulo, hindi ako sigurado kung insakto. Tanawa ang tanan nga mga kahoy.
Ang tanan nga mga kahoy nagapanalingsing na. Kag may ara man sang higera, ang kahoy sang higera amo ang Israel. Ang nagligad nga 1,900 ka tuig, ang pungsod sang Israel nadula sa nawong sang kalibutan. Panumduma ang nahnungod dire. Paano mabalik ang isa ka pungsod nga nadula na sang 1,900 ka tuig? Ibutang naton nga ang Korea ginlaglag sang mga 1,900 ka tuig nang nagligad, kag tanan kita naglapta sa bugos nga kalibutan. Sa inyo bala, mabalik pa kita sa aton duta? Sang mga nagliligad, madamo nga mga Koreano ang nagpuyo sa Japan. May isa ka kilala nga banwa sang Japan nga kun tawgon Nara. Kag ang kabangdanan kun nga gintawag ini nga Nara, tungod nga madamo nga Koreano ang nagpuyo dire, kag ini ang ginatagan nila sa ngalan. Ang Nara gikan sa tinaga nga Koreano nga Botsilingon pungsod. Kag ang mga Koreano nagpuyo didto nagapinsar nga ining lugar ila pungsod. Naintindihan ko nga ang kultura sa mga Koreano buhi man sa gyapon sa lugar nga ato. Apang ang Korea ang ila gintawhan nga pungsod. Ang mga Koreano didto wala nagbalik. Sang ginsakop sang mahapon ang Korea sadtong 1592, madamo nga mga Koreano ang ginsakop kag ginpadala sila sa Italya. Nangin pumuluyo sila sang Italya, kag sila man wala nagbalik pa sa Korea. Ang mga Koreano nga nagapuyo sa iban nga pungsod, wala na sing plano nga magbalik sa Korea. Nakakadto na ako sa Amerika sa makapila ka beses, kag madamo na ako sa nakilala nga ikaduha kag ikatlong nga henerasyon sa mga Koreano nga nagapuyo didto. Ang ikatlong nga henerasyon sang Koreano, ang ila pamatasan nangin Amerikano na gid. Kag bisan na ang ikaduha nga henerasyon, jutay na lang ang nagahambal sang Koreano. Sang magkadto sila sa Amerika sadtong sila mga bata pa, kag iban didto na natawo, kalabanan wala sila nagahambal sang lingwahe nga Koreano, kundi English na lang gid. Gani, permi ko ginasilingan ang ila ginikanan nga tuluan sila sang lingwahe nga Koreano. Tungod nga ang dungog sang isa ka pungsod, ara sa lingwahe kag kun ang bata malimtan ang ila lingwahe, ang dungog sang ila pungsod nadula. Nalimtan nila ang Koreano nga pagpati kag ang Koreano nga paagi sang pagpanomdom kag mga ideya. Amoy na ang rason kung nga apermi ko ginasilingan ang mga ginikanan nga Koreano nga tuluan nila ang ila mga anak sang lingwahe nga Koreano. Gani, sa panomdom ninyo, ang mga Koreano nga nagpuyo sa iban nga pungsod, hinali lang magbalik sa ila pungsod, magligad sang 1,900 ka tuig? Hindi na. Apang tanawa ang kahimtangan sang Israel nun. Bisan nagligad ng 1,900 ka tuig, hindi pa sila lubos nga nagtingob sa iban nga nasyonalidad, nagpuyo lamang sila sa ato nga mga pungsod, kag sa ulihi, magabalik sila sa ila duta. Nakabasa ako sa mga libro na hanungod sa mga Hudyo nga nagbalik sa Israel. Bago pa man natabo ang ikaduha nga inaway pangkalibutanon, ang Zionist movement gintugod nga may handom nga ibalik ang mga Hudyo sa ila duta kag magtukod sang hilway nga estado sa mga Hudyo. Ang kilala nga eskolar nga si Theodor Herzl nangin isa sa mga instrumento sa hublag. Sa pagkamatuod, siya ang nagtugod sang hublag nga ato. Sadtong nagligad nga 70 ka tuig, ang mga Hudyo nagumpisa nga magbalik sa ila dutang natawhan. Sadtong una, jutay lamang ang nagabalik. Apang sa subong, madamo na ang mga Hudyo nga nagbalik kag ginbawi ang ila mga duta. Ano ang Botsilingon sini? Botsilingon sini nga ang higera nagumpisa na nga magpanalingsing. Tanawaliwat ko na ano ang ginasiling dire. Basahon ko malin sa versikulo 29. Kag nagpamulong siya sa ila sing paanggid, tanawa ang higera kag tanan nga kahoy. Sang nagapanalingsing na sila, makita ninyo ini kag may baluan sa inyo kaugalingon nga malapit na lang ang tingadlaw. Subong man kung makita ninyo nga nagakahanabo ining mga butang, makilala ninyo nga malapit na lang ang ginahalian sang Dios. May pamangkot ako sa inyo. Nakita na bala ninyo nga nagakatabo ining mga butang o kun wala? Nakita bala ninyo nga nagakatabo ini o kun wala? Kung ginapaminsar man ninyo sa inyo kaugalingon, wala ko man makita ini sa akon kaugalingon nga mata, nga hindi kamo magkadto sa Israel kag tanawon ninyo. Sa akon paminsaron, matahag ninyo ini nga makita. Nga ang madamo sang problema nga ginatubang ang Israel subong nga tinion.
Nabaton sang Israel ang ila kahilwayan sang 1948 kag nabaton man nga membro sang United Nation. Hapang nga madamo sang istorya nahanungod sining magamay nga pungsod, ini tungod nga ang mga nagakahanabo nahanungod sa Israel amo nga ang nagakahanabo nga nasulat sa Biblia nahanungod sa istorya sa mga tawo nga pinili sang Dios. Kag ang mga nagakahanabo nga ini mga koneksyon sa mga nagakahanabo sa bugos nga kalibutan. Ano ang bot silingon sinitanan? Ang Biblia nagasiling, makilala ninyo nga malapit na lang ang ginarian sang Dios. Ano ang bot silingon sini? Ang pagbalik sa pungsod sang Israel, ebidensya nga nagapakita nga ang kalibutan malapit na lang matapos kag malapit na lang ang kinarian sang Dios. Ini hindi mabutigan nga ebidensya. Wala ko mahibaluan kung ano ang gusto ninyo para sa inyo palaabuton. Siguro, gusto ninyo makaangkon sang madamo nga kwarta, magkabuhi sang matawhay, kag makaangkon sang malipayon nga pagpangabuhi. Apang inyo panomdomon nga ang kasaysayan nagapadayon sa inyo paglakat sa mga nagakahanabo nga gikan sa kasaysayan. Makita naton nga malapit na lang ang katapusan sa kalibutan, kag malapit na lang ang ginharian sang Dios. Ano bala sa pinsar nyo kung nga nagakabuhi kamo? Bisan nga kamo wala nagapahuway, bisan nga pilito ninyo mga buhi suno sa inyo kagalingon nga kusog, ang kasaysayan, padayon nagakatabo suno sa mga plano sang Dios. Bisan ano kamo kakusog o kung gamhanan, wala sing bisan sino man ang makapugong sa mga plano sang Dios, agod ini matuman tanan. Kung amo sina, tungod na hibaluan naton ang kamatuoran nga ini, hindi bala dapat nga tinguaw naton nga magsanto sa mga plano sang Dios. Tanawa ko anong ginasiling sa masunod nga bersikulo. Bersikulo 32. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, hindi magtaliwan ining kaliwatan tubtob nga ang tanan mahanabo. Ang langit kag ang duta magataliwan, apang ang akon mga pulong hindi magtaliwan. Sino ang may gahom nga magsiling subong sini? Ang langit kag ang duta magataliwan, apang ang akon mga pulong hindi magtaliwan. Ang tanan magalaton suno sa akon ginasiling. Ang tanan magalaton suno sa akon ginsiling. Ginsiling niya. Kung matukiban naton nga kita nagaatubang sa sini nga sitwasyon, sa din kita mapahamtang. Ano nga klase sang tawo ang kinahanglan naton nga mangin? Kinahanglan naton preparahan ang aton kaugalingon agud makasulod kita sa ginarian sang Dios. Sa subong, ini ang pinakaimportante nga butang nga ginaatubang naton subong. Ini mas importante pa sa pagdomdom sa kung ano ang imo kaunon, ini mas importante pa sa kung ano ang imo pagasuksukon. Ini mas importante pa sa pagpakasal o kung pagpangita sang obra. Ikaw kinahanglan nga magpreparar. Kadto kita liwat sa daan nga katipan, kag si libro ni Jeremias. Jeremias Kapitulo 30. Sa daan nga katipan. Jeremias Kapitulo 30. Jeremias Kapitulo 30. Pagabasahon ko gikan sa bersikulo 1. Ang pulong nga nagabot kay Jeremias gikan sa Ginoo. Amo ini ang ginpamulong sa Ginoo, ang Dios sang Israel. Isulat mo sa tulunan ang tanan nga pulong nga ginpamulong ko sa imo. Kayari karon ang mga adlaw nagaabot. Nagasiling ang Ginoo nga pahaulian ko ang kabiyagan sang akon katawhan nga Israel kag Huda. Nagasiling ang Ginoo, kag pabalikon ko sila sa duta nga ginhatag ko sa ilang mga ginikanan, kag tagiyahan nila ini.
Ini ang mga pulong sang Dios nga iya ginsiling paagi sa manalagna nga si Jeremias sadtong 2,500 na katuig ang nagligad. Kag tanawa kung ano ang ginasiling. Ang Ginoo o kon Jehova amo ang ngalan sang Dios sa Israel. Ang pulong nga nagabot kay Jeremias gikan sa Ginoo. Ang Dios nagsiling sang pagtuad sa propeta nga si Jeremias. Kaginsugo sang Dios kay Jeremias nga isulat ang iya pulong. Sa sini mabasa naton ang mga ginasiling niya nga nasulat. Sa bersikulo 3 nagasiling, "Kayari karon, ang mga adlaw nagaabot, nagasiling ang Ginoo, nga pahaulian ko ang kabiyagan sang akon katawhan nga Israel kag Huda. Nagasiling ang Ginoo, kag pabalikon ko sila sa duta nga ginhatag ko sa ila mga gilikanan, kag tagiyahan nila ini." Ining ginpanagna, ginhimo sadtong 2,500 na katuig ang nakaligad. Kag subong ang mga Israel noon, nagbalik sa ila pungsod kag padayon nga nagabalik. Ginasiling dire nga ang kunon nila ang duta. Sadtong 1967, ang ikatlo nga inaway sa Middle East nagluntad. Ang inaway nga ato ginatumod nga 6-day war. Ang inaway sa Middle East nagumpisa sang matapos ang Israel nanginhilway nga nasyon sang 1948 kag ang nagapalibot nga pungsod Arabo nagbangon agud magsupil sang ila kaingod nga pungsod. Ang una kag ikaduha nga inaway sa Middle East pareho nga nagtapos sa kadalag-an para sa Israel kag natabo ang ikatlo nga gyera. Sa tion nga ato, ang mga Arabo nga militar nagdesisyon nga ibiyahe ang mga Israel noon pakadto sa dagat sang Mediterranean. Apang tumalagsahon nga isiling, ang inaway sumubra sa 6 ka adlaw kag ginsakop sang mga tropa sang Israel noon ang bugos nga duta sang Palestina. Ginsakop nila ang bugos nga duta sang Palestina tubtob sa Sinai Peninsula. Hapang wala magdugay ila man nga ginuli ang Sinai Peninsula sa Ehipto. Gani, sa tion nga ato, ginsakop nila ang West Bank sang suba sang Jordan kag ang Gaza Strip. Nagkadto sila kag ginsakop ang bugos nga lugar, amo ini ang butsilingon sang nakasulat diri sa bersikulo 3. Tagiyahan nila ini, tagiyahan nila ang duta. Paminsaran ninyo ini. Ang mga butang natabo bala suno sa mga gintagna nga ginsiling sadtong 2,500 na katuig ang nagligad o kon wala. Subong tanawa sa kapitulo 31. Jeremias kapitulo 31, bersikulo 8. Yari karon, kuhaon ko sila gikan sa duta nga naminhan, kag tipunon sila gikan sa ukbong gid sang duta. Upod sa ila ang bulag kag ang piang, ang babayi nga nagabusong kag ang ginasakitan sa paganak sing tingob. Sa dakong kadam-an, magabalik sila dire. Magaabot sila nga may pagibi, kag manduan ko sila nga may pagampo, palakton ko sila sa ubay sang suba sang mga tubig, sa dalan nga matadlo nga hindi sila makasandad. Kaya may ako sang Israel, kag si Ephraim panganay ko. Tanawa ini. Sa bersikulo 8 nagasiling, yari karon kuhaon ko sila gikan sa duta nga naminhan, kag tipunon sila gikan sa mga ukbong gid sang duta. Hindi bala ini tumalagsahon nga butang nga ginsulat? Ang duta nga naminhan kinatumod diri amo ang Rusya. Ang duta nga naminhan sang Israel amo ang Rusya. Makakilibot, madamo nga mga Israel nun ang nagkadto kag nagpuyo sa Rusya. Madamo nga mga Hudyo ang nagpuyo sa Rusya, apang nga nagkadto sila didto. Sadtong tion sang revolusyon sang komunista, ang revolusyon sang Bolshevik, madamo nga mga Hudyo ang nagpuyo sa Rusya. Kaginsiling nga ang iban sa ila kabahin sang revolusyon. Sang ulihi, si Stalin nangin gamhanan, kag madamo ang mga Hudyo nga ginpamatay. Gani bag-o natukod liwat ang Israel, madamo nga ginatos kalibo sa mga Hudyo ang nagapuyo sa Soviet Union o kon Rusya sa subong. Apang bisan pagkatapos mabalik liwat ang Israel, ining mga Hudyo nga Rusyano, wala gin pahanugutan nga makabalik sa ila dutang natawhan. Sa kabangdanan, nga madamo sa ila ang siyentipiko. Nagpatuman sang mataas nga buwis sa mga imigrante ang gobyerno sang Soviet para sa ila. Ang isa ka siyentipiko, kinahanglan nga magbayad sang 10,000 ka dolyar. Kag ang ordinaryo nga tawo, 1,000 ka dolyar.
Pahanugutan lamang sila nga makahalin kung mabayaran nila ining kantidad. Apang pila lang sa ila ang makasarang. Apang tumalagsahon nga isiling, pila ka tuig ang nagligad, si Gorbachev nagpakilala sang iya bago nga perestroika nga pagsulundan. Ini maidin nga pagsulundan. Matuod nga ang iya pagsulundan nga perestroika, nagpanguna sa matuod nga revolusyon, kag bago nga kahilwayan ang naglapta sa bugos nga pungsod. Apang ang pinakaimportante nga bunga sini, amo ang pag-angkon sa mga Hudyo sang kahilwayan, agud magbalik sa ila duta nga natawhan. Ang pagsulundan, nagakahulugan nga ang tanan nga mga Israelnon hilway nga magbalik sa ila duta nga natawhan. Gani, tanawa ko ano ang ginasiling dire. Versikulo 8. Kuhaon ko sila gikan sa duta nga naminhan, kag tipunon sila gikan sa ukbong gid sang duta. Ang mga Israelnon nga nagapuyo sa Soviet Union makabalik na sa ila duta nga natawhan. Padayon nga nagabalik. Hindi bala amo ini ang ginasiling sa Biblia? Tanawa subong sa Jeremias kapitulo 16. Kapitulo 16 versikulo 14. Jeremias kapitulo 16, versikulo 14. Busa yari karon, nagaabot ang mga adlaw, nagasiling ang Ginoo. Nga hindi na pagisiling sa nagakabuhi ang Ginoo, nga nagpataklad sang katawhan sang Israel gikan sa duta sang Ehipto. Kundi sa nagakabuhi ang Ginoo nga nagpataklad sang katawhan sang Israel gikan sa duta sang aminhan, kagikan sa tanan nga mga duta sa diin ginsubol niya sila. Kagibalik ko sila sa ila duta nga ginhatag ko sa ila mga ginikanan. Sa kabugusan, ang tawo wala lubos na intindihan ang importansya sang pulo nga ini. Para sa mga Israel noon, 3,500 katuig na ang nakaligad. May aras ang dako nga kalipay kasubong sa Korea sadtong naangkod nila ang kahilwayan gikan sa mga Hapon. Ang ikanapulog 5 sang Agosto, amo ang adlaw kung sa diin nahilway kami gikan sa mga Hapon. Kag ang adlaw nga ato, nangin piyesta opisyal para sa amon. Ginaistoryahan namon ang 815 nga kahilwayan. Ang adlaw kung sa diin ang mga Israel noon, ginpamunuan ni Moses, ginhilway gikan sa pagkaulipon sa Ehipto pila na katuig ang nagligad, kag ginmarkahan ini paagi sang piyesta. Ina nga piyesta amo ang piyesta sang Paskwa. Ang piyesta sang Paskwa amo ang pinakadako sa tanan nga piyesta sang mga Hudyo. Pila na katuig ang nakaligad, nakaangkon ako sang tion nga magbiyahe gikan sa Israel pakadto sa Ehipto paagi sa bus. Sa okasyon nga ato, mayara sang madamo nga Israelon nga nagasakay sa bus. Sang ulihi, ako natukiban nga ang akon pagbiyahe natabuan sa adlaw sang piyesta sang Paskwa. Kag tungod sa mga Israel noon nahilway sa pagkaulipon sa Ehipto, ining mga Israel noon nagpakadto sa Ehipto agud pagahiwaton ang kapistahan didto. Kag mayara ako sang kahigayunan nga magtan-aw. Sa akon pagpati, mga tunga-tunga ato sang Abril. Ang mga upod ko sa pagbiyahe, nagtipon kag nagtiner sa bugos nga gabi sa pagkinaon, pag-inom, pag-istoryahanay, kag pagkinantahanay. Naginom sila sang alak kag nagkaon sang espesyal nga tinapay, nga tuman kamala kag wala sang sabor. Sila nagtiner sa hotel nga ginadayunan ko. Kag ginhiwat nila ang kasubong sini nga piyesta sa hotel. Amoy ni ang ila piyesta sang Paskwa. Kung ang tion sang piyesta sang Paskwa malapit na lang, ang mga Hudyo nagahiwat bisan diin sila nga bahin sang kalibutan. Ginakaon nila ining mamala kag wala sang sabor nga tinapay nga wala sang lebadura, kag sila nagatililipon, kag ululupod pareho sini sa sulod sang isa ka semana. Kung matabuan nga kamo nagabiyahe sa tion nga ato, makita ninyo nga mabudlay nga magkuha sang insakto nga pagkaon. Apang sa subong, ining piyesta wala na ginahiwat. Kung inyo tanawon dire, inyo makita nga ining piyesta ginislan. Versikulo 14. Busa yari karon, nagaabot ang mga adlaw, nagasiling ang Ginoo. Nga hindi na pagisiling sa nagakabuhi ang Ginoo, nga nagpataklad sa katawhan sa Israel gikan sa duta sang Ehipto. Kundi sa nagakabuhi ang Ginoo, nga nagpataklad sa katawhan sa Israel gikan sa duta sang aminhan, kagikan sa tanan nga mga duta sa diin ginsubol niya sila. Pila na katuig ang nakaligad,
Nagkadto ako sa Germany, kag naghiwat ako sang pagtililipon sang ebanghelyo didto. Sadtong tion, nag-imbitar man kami sang isa ka dinapit nga bisita. Siya isa ka German, nga nakilala ko na kag nagpakigbahin kami sang amon opinyon na hanungod sa Biblia. Nagkadto siya sa amon pagtililipon, kag nagpamulong sang iban nga mga bagay na hanungod sa sining nasambit gikan sa Biblia. Nag-ubra siya sing madugay sa isa ka organisasyon nga nagabulig sa mga Hudyo agud makabalik sa Israel. Ang organisasyon nga ini nagakolekta sang kwarta agud makabakal sang tiket sa eroplano para sa mga Hudyo sa Rusya o kung buligan sila sa iban nga paagi agud makabalik sa Israel. Ang amon dinapit nga bisita, isa ka miyembro sang organisasyon nga ini. Nabasa niya kag nagapati sa ginasambit nga ini. Kag nabatyagan niya nga kinahanglan niya nga buligan ang mga Hudyo sa ila pagpauli sa Israel suno sa sining tagna. Ginsilingan niya ako nga sa subong ang matuod nga Israel nun, wala na nagahiwat sang piyesta sang Paskwa pareho sang kinaanglan. Sa baylo, ginahiwat nila ang kapistahan agud hiwaton ang kahilwayan gikan sa naaminhan kagikan sa iban pang bahin sang kalibutan. Wala ko ini mabatian direkta gikan sa mga Hudyo. Ang German nga akon kilala among pinuno sa komitiba nga gintukod agud buligan ang mga Hudyo nga makabalik sa ila pungsod. Kaginsiling niya sa akon ang nahanungod sa bluhaton sa mga Hudyo. Tanawan ninyo ang detalye nga yara sa Biblia. Panumduma nga ining panagna ginhimo sadtong 2,500 na katuig ang nagligad, kag aton makitan subong nga ini nagasandig suno sa ginsulat. Gani, ano ang ginasiling sini sa aton nahanungod sa Biblia? Ang Biblia hindi tulunan nga himo sang huna-una lamang. Ang Biblia matuod. Subong, buksan naton ang libro ni Isaias. Ini bago mag-Jeremias. Isaias kapitulo 60. Isaias kapitulo 60 versikulo 4. Isaias kapitulo 60 versikulo 4. Bayawa ang imo mga mata sa palibot kag tanawa. Sila tanan nagatipon sing tingob, nagakari sila sa imo. Ang imo mga anak nga lalaki magaabot gikan sa malayo, kag ang imo mga anak nga babayi kuguson sa mga butkon. Nyan makitaan mo kag magabanaag, ang imo tagipusoon makunyag kag magadako. Bangod nga ang kabugana sang dagat magasaylo sa imo, ang manggad sang mga pungsod magaabot sa imo. Tanawa ko na no ang ginasiling dire. Ining libro ni Isaias, ginsulat sadtong 2,600 na katuig ang nagligad. Ini nga sinulatan, nagasiling na hanungod sa pagbalik sa mga Israel nun sa iladutang natawhan. Nagasiling, ang imo mga anak nga lalaki magaabot gikan sa malayo, kag ang imo mga anak nga babayi kuguson sa mga butkon. Kag kun imo padayunon ang bersikulo 5, makita ninyo nga nagasiling, nyan makitaan mo kag magabanaag. Ang ilang mga nawong masadyahon nga nagayuhom. Kag magabanaag ang imo tagipusoon, makunyag kag magadako. Bangod nga ang kabugana sang dagat magasaylo sa imo. Ano ang butsilingon dire kung nagasiling? Ang kabugana sang dagat magasaylo sa imo. Ang duta sang Israel may 2 ka dagat. Ang isa amo ang Mediterranean Sea, kag ang isa amo ang Dead Sea. Sa ibabaw sini, kinatawag naton dagat sang Galilea, apang ini isa kalinaw. Ining dagat sa idalom nga ini, ginatawag Dead Sea. Kag ini sobra kapait, kag wala sang bisan isa ka isda nga nagakabuhi sa tubig sini. Ini ang pinakamaasin nga dagat sa bugos nga kalibutan. Kun kaisa, ginatawag man ini bilang Salt Sea. Ining dagat makatilingala tungod ang tubig sini, mayara sang madamo nga porsyento sang mineral. Ini may 32% sang mineral. Nga kung sa diin, pulo ka bisis ang kanamuon sang sa kadagatan. Amo nga ang Israelita, masako sa pagpauswag sa sini nga bahin, agud mapagwa sini ang natural nga kinaiya kag mapuslan sang maayo. Ginpatindugan nila sang pabrika, kung sa diin, hindi lamang asin ang ila ginakuha, kundi iban pa nga klase sang mineral nga makitaan sa tubig. Chlorides, bromides, magnesium, sodium, kag madamo pa. Ini ang mga manggad. Ang kabugana sang dagat. May ara man sang plano nga pagahimuon ang malapad nga bahin sang tubig agud mangin solar energy pools.
Ini na umpisahan na sa magamay nga pamaagi, kag nakatugas ang enerhiya kag nagamit. Apang ang plano nga ini, sa bahin pa lang sa pag-eksperimento. Ginapauswag sang Israel ang bahin nga ini. Kung sa ginsiling dire, ang kabugana sang dagat magasaylo sa imo, amo inay ang ginatumod dire. Mahimo nga wala sing pagpasulabi nga ang Dead Sea amo ang naghatag sang kabuhi sa Israel. Amo ini ang ginabantayan sa iban nga pungsod kung saan sila magapangahas nga sakupon ang Israel sa palaabuton. Apang subong, masako ang Israel sa pagpauswag sang Dead Sea agon mapuslan Manila ang kabugana sini. Subong tanawa sa bersikulo 8. Bersikulo 8. Sino bala ini sila nga nagalupad subong sa panganod kag subong sa mga tukmo sa ila mga talambuan. Tanawa kung ano ang ginasiling dire. Panumduma nga ini ginsulat sadtong 2,000 kag 6 kagatos na katuig ang nagligad. Sadtong 2,000 kag 6 kagatos na katuig ang nagligad, kung may isa nga makasiling nga ang tao mahimo nga makalupad, makasiling sila nga nagbuang siya. Buang siya. Paano makalupad ang tawo? Ini sadtong 2,000 kag 6 kagatos na katuig ang nagligad, kung may isa nga nagsiling nga ang tao mahimo makalupad, abis ang iban nagbuang siya. Sang sano bala na imbento ang pinakauna nga eroplano? Sa ako na dumduman, ini sadtong tuig 1917. Mga 1917. Gani ang eroplano, una nga nagabot sa kabuhi sang tawo, mga 1 kagatos na katuig ang nakaligad. Apang dire, mga 2,000 kag 6 kagatos na katuig ang nakaligad, may isa nga nagsulat. Sino bala ini sila nga nagalupad subong sa panganod, kag subong sa tukmo sa ila talambuan? Ang mga Hudyo nagbalik sa Israel gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan nga nagalupad pabalik sa ila dutang natawhan. Ini matuod, nagalupad sila pabalik. Sa pagkamatuod, ang alagyan padulong sa Israel sa subong na preparar na. Apang tubtob subong, ang Israel na palibutan sang 3 kabahin sang mga kaaway nga mga pungsod, kagang nabilin nga bahin, amo ang Mediterranean Sea. Wala sing pabalik nga dalan pabalik sa Israel. Sang una ko nga pagkadto sa Israel, naglupad ako gikan sa Greece. Tanan nga Hudyo, kinahanglan nila nga magbalik sa ila pungsod paagi sa eroplano. Tanawa ko na ang ginasiling dire sa Biblia. Naisip ninyo bala ini, ukon kay moan lang sang imahinasyon sang isa ka tawo sadtong 2,000 kag 6 kagatos na katuig ang nakaligad. Ang Biblia amo ang pulong sang Dios. Gani bisan diin mo nga pahina ini tanawon, imo makitaan nga ini matuod. Kadto kita sa isa ka kasulatan. Pagkatapos ang Isaias, amo ang Jeremias, kag masunod amo ang Ezekiel. Aton buksan ang Ezekiel kapitulo 36. Ezekiel kapitulo 36. May ara pa ako sang isa ka mapa dire nga gusto ipakita sa inyo. Ini ang duta sang Israel. Sang una, ang duta sang Israel tuman katambok. Sang ang mga Israel nun una nga nagpuyo sa sining duta, ang pagpanguma tama kaayo. Apang sang ulihi, pagkatapos ginbayaan sang mga Israel nun ang duta, ini nangin mamingaw, nangin kawagwagan. Apang, sang ang mga Israel nun umpisa nga nagbalik liwat sa ila pungsod, ang duta nangin matambok liwat. Ini ang ginatumod sa kasulatan nga ini dire. Kapitulo 36. Pagabasahon ko, gikan sa bersikulo 1. Kag ikaw anak sang tawo, tagna sa mga bukid sang Israel. Kag isiling, kamo nga mga bukid sang Israel, pamatii ang pulong sang Ginoo. Amo ini ang ginasiling sa Ginoong Dios. Bangod nga ang kaaway nagsiling batok sa inyo. Aha, kag ang dumaan nga mataas nga mga duog, amon kaugalingon. Busa tagna, kag isiling, amo ini ang ginasiling sa Ginoong Dios. Bangod gid nga ginpamingaw nila kamo. Kaginlamon kamo sa tag sa kaluyo. Agud nga mangin kaugalingon kamo sa salin sa mga pungsod, kag nangin halambalanon kamo sa mga bibig sa mga palahambal, kag malaot nga sugid sang katawhan. May ara sing madamo nga mga bukid sa Israel. Pagkatapos nga bayaan sa Israel nun ang iladuta,
Ang mga hintil nagpuyo kag nagtiner dire. Kag ang bugos nga lugar nangin kawagwagan. Ini nangin kawagwagan. Sang una ini matambok, kag ang mga pananom nagtubo sing maayo kag madamo. Apang subong, ini nangin kawagwagan kag nangin bagay sang pagkaulaw kag abuso. Malaktod kita subong sa Kapitulo 7. Kapitulo 7. Busa, amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios. Nakasumpa ako nga ang mga pungsod nga yara sa palibot ninyo, magaanto sila sang ila kahuluy-anan. Apang kamo, o mga bukid sang Israel, magapatubo kamo sang inyong mga sanga, kag magapamunga kamo sa akon katawhan nga Israel, kay malapit na ang pagpauli nila. Kayari karon, sa inyo ako, kag magabalik ako sa inyo, kag pangumahon kamo kag sabugan, kag pabuaron ko ang mga tawo sa inyo, ang bugos nga panimalay sang Israel. Ang bugos sini, ang kabanwaanan, pagapuyan kag ang naguba nga mga duog, patindugon. Tanawa ini. Wala nyo bala napinsar nga ini tumalagsahon? Sang ang mga Israel nun una nga nagpuyo sa duta sang Kanaan, ini tuman katambok. Apang sang ila ginbayaan ang duta, ini nangin mamingaw subong sang gintagna. Kag subong, ang mga Israel nun nagumpisa nga magbalik liwat sa ila duta. Kag nangin matambok liwat. Ini nagapamunga. Sa paminsar ninyo, ini natabuan lang? Hindi bala natabo tungod inigin panagna, 2,500 o kung anong kagatos na katuig ang nagligad? Subong, laktula nato liwat kag tanawa sa bersikulo 34. Kapitulo 36, bersikulo 34. Kagang duta nga mamingaw, pangumahon sa baylo nga mamingaw anay sa itululok sang tanan nga nagaagi, kag sila magasiling. Ining duta nga mamingaw anay, nangin kaangay sang katamnan sang giden. Kagang nawagwag, kag mamingaw, kag nalaglag nga kabanwaanan, ginpamakuran kag ginpuy-an. Nyan ang mga pungsod nga nabilin sa inyo palibot, magakilala nga ako ang Ginoo. Nagpatindog sa mga duog nga nalaglag, kag nagtanom sang mamingaw anay. Ako ang Ginoo, nagpamulong sini, kag himuon ko ini. Tanawa ko nano ang ginasiling dire. Nagasiling nga ining duta nga mamingaw, nangin kaangay sang katamnan sang Eden. Nakaibalo bala kamo, kung ano katahom ang katamnan sang Eden? Ginasiling dire, nga ang duta nangin kasubong sang katamnan sang Eden. Kung wala ka nagapati sa ginsiling sa bersikulo nga ini, nga hindi mo pagdalo ng imo Biblia kamagkadto sa Israel. Tanawan ninyo ang mga talamnan didto, kag inyo makitaan kung paano sila pareho sang ginasiling dire. Nagkadto ako sa Israel pila na katuig ang nagligad, kag sa tion nga to, ang kaumahan tama gid katambok. Gikan sa malayo, inyo makitaan ang mga plantasyon sang orange, matag-as kag napalibutan sa madamo nga mga bunga. Ang tanan nga palibot berde kag matambok. Sila nagapatubo sang madamo nga orange sa Israel. Matuod nga maanyag tanawon ang mga orange. Natilawan ko man ini nga mga orange sang ako anay yadto pa sa Europa. Ini matuod nga saburoso. May isa pa ka libro dire nga gusto ko ipakita sa inyo. Ini Koreano nga libro, ginatiguluhan. The Country Where You Can't Help But Live Well. Makita ninyo ang mga kahon sa mga orange nga nagatinangkas dire, hindi bala? Sa Israel, ang mga tao mabuhi sing maayo gikan sa patubas sang duta. Ang pagpanguma mauswagon. Apang buot silingon bala nagaulan didto? Wala. Wala nagaulan kasubong sadto anay apang ang pagpanguma sa Israel padayon nga nagauswag. Paano natabo ina? Kung kamo magtaklad sa naminhan nga bahin sa Israel, malabot ninyo ang isa ka bukid nga ginahingalanan Mount Hermon. Ang Mount Hermon may kataason nga 1,000 kag 100 katapak humalin sa level sang dagat. Kag ini ang pinakamataas nga bukid sa ini nga rehiyon. Nagkadto ako didto sadtong Abril. Nagtalang kami kag nakaabot kami sa bukid nga ato. Ang matuod, ginapangita namon ang bukid sang Transfiguration kag nakadiretso kami sa bukid nga ini. Sang ulihi, naibaluan namon nga inigali ang Mount Hermon. Nasarangan lang namon nga sa kaon tubtob lang sa ikatlo nga bahin tungod sa niebe. May aras ang manamon nga niebe sa ibabaw, kag nagahampang sila sang ski didto. Sa naminhan amo ang Syria, kag ang sa naminhan nakatungdan ang Lebanon. Ang lugar sang Lebanon, permi ginaulan. Bisan wala masyado nga nagaulan sa Israel, sang kami nagapanaog na sa bukid,
nakaagi kami sa isa kadako nga busay. Ang tubig sang busay nagailig pa idalom sa bukid pakadto sa dagat sang Galilea. Gani ang dagat sang Galilea, isa kalinaw nga tabang ang tubig. Apang ang mga Israel noon, nagkuha sang tubig gikan sa busay nga ini, paagi sa dalagko nga tubo, kagang linya sang tubo, nagasupply sa bugos nga bahin sang pungsod. May mga bukid man sa lugar nga ini, apang ang tubig para sa irigasyon, tanan nagikan sa Mount Hermon, nga mas mataas nga bukid. Gani sa Israel, kinahanglan lang nila nga buksan ang gripo, kagang tubig mag-umpisa na nga mag-ilig gikan sa mga tubo, kagang bugos nga pungsod, makaangkon sang tubig. Sa nga ko ato didto, natukiban ko nga ining mga tubo, gintakod pa idalom pakadto sa Negev Desert. Gani bisan nga talagsa lang nagaulan sa Israel, ang tanan nga duta nangin matambok. Tanawan ninyo ining Biblia. Ang mga ginpanagna nga nakasulat dire 2,500 na katuig ang nagligad, nahatagan na sang katumanan. Basahon nato liwat sa bersikulo 35. Kag sila magasiling, ining duta nga mamingaw anay, nangin kaangay sang katamnan sang Eden. Kagang nawagwag, kag mamingaw kag nalaglag nga kabanwaanan, ginapamakuran kag ginapuy-an. Nyan ang mga pungsod nga nabilin sa inyo palibot, magakilala nga ako ang Ginoo. Nagpatindog sa mga duog nga nalaglag, kag nagtanom sang mamingaw anay, ako ang Ginoo. Nagpamulong sini, kag himuon ko ini. Ang tanan nga ini natabo, tungod ginsiling sang Dios nga matabo, kag mahimo naton sila makita nga nagakalatabo sa aton mga mata. Ano ang Biblia? Makita naton subong nga ang Biblia matuod. Ang Biblia hindi lamang hakaaka sa mga tawo o kun bunga sang imahinasyon sang isa ka tawo o kun kahimuan sang pilosopikal o kun moral nga kasulatan. Ang Biblia nagapakita sa kamatuoran sa ila. Ang Biblia nagadalagan suno sa hitabo sa kasaysayan sang katawhan. Ang kasaysayan BC nasulat sa daan nga tipan, kag ang kasaysayan AD sa bagong tipan. Gani ang bag-o kag daan nga katipan nagrepresentar sa kamatuoran na hanungod sa bugos nga kasaysayan sa katawhan. Ang kasulatan bahin sa nagliligad amo ang kasaysayan kagang sa palaabuton mga ginpanagna. Matag nga ining mga nagakalatabo na sulat sa Biblia suno sa plano sang Dios. Kagang nagakanabo sa kasaysayan natabo suno sa ginsiling sang Dios. Gani, ginapinsar gyapon bala ninyo nga ang nagakalatabo sa kasaysayan sang tawo natabuan lang? Sigurado nga wala. Tubtub subong, nagapaminsar gyapon kamo sang subong sina. Tungod wala kamo makaibalo, apang subong inyo makitaan nga ang tanan nga ini natabo suno sa plano sang Dios. Siguro, naisip ninyo kung ang kasaysayan natabo suno sa plano sang Dios, nga ginhimo niya nga mabudlay ini kag masakit. Apang kinahanglan ninyo nga panumdumon nga ini tungod kay Satanas. Ini tungod kay Satanas. Nga gusto nga maguba sang plano sang Dios, gani ang kasaysayan nag-agi sa tanan nga pagpangabudlay. Apang sa ulihi, ang plano sang Dios mahatagan sang katumanan. Gani kinahanglan ninyo nga ihaboy ang mga wala sang pulos nga paminsaron nga nagalapta sa inyo ulo kag sa inyo tagipusoon. Kag ituon ang inyo kaugalingon sa Biblia. Subong sang ginsiling ko sadto, kung inyo nga tanawon ang kasaysayan sang tawo gikan sa pananawan sa Biblia, makita ninyo nga ang tanan ato na didto. Ang kasaysayan sa katawhan nagumpisa kay Adan, kag ang Biblia nagumpisa man sa istorya ni Adan. Ang daan nga tipan nagakaungdan sa kasaysayan sa katawhan bago si Kristo, kag ang bagong tipan nagasaysay sa kasaysayan sa katawhan sa pag-abot ni Kristo. Ang tion sa kasaysayan AD nagumpisa sa pagkatawo kay Hesus, kag ini nakasulat sa bagong tipan. Ang tion sa kasaysayan AD nagumpisa sa pagkatawo kay Hesus, kag ini nakasulat sa bagong tipan. Ini ang plano sang Dios.
Sa sina, makita naton nga ang plano sang Dios nga nasulat nga detalyado sa Biblia. Kag samtang ginatanaw naton ang kalibutan, makita mismo sang aton mga mata kung paano ang plano nga ini natabo. Sa pagkamatuod, na-eksperyensyahan na naton ining mga hitabo. Apang bisan nga nahibaluan ninyo ini tanan, kung hindi ninyo mabaton ang bago nga kabuhi gikan sa mga pulong sa Biblia, kung wala ka pamaluwas gikan sa mga pulong sa Biblia, ang tanan nga ini manginwalay kapuslanan bisan ano paman. Ang paagi nga ang inyo espiritu maluwas, yara man ini nakasulat sa Biblia. Kung inyo maintindihan ang kamatuoran sa pulong sang Dios, ikaw mahimo nga matawo liwat. Kag kung imo maintindihan ang kamatuoran sa pulong sang Dios, imo mabaton ang balaan nga espiritu. Ang Biblia nagakaungdan sang bugos nga kasaysayan sang katawhan, apang ini man nagakaungdan sa kamatuoran nga mahimo sa tagsa ka individual nga makabaton sang bag-o nga kabuhi. Ini isa ka butang nga nagakinahanglan sang madalom nga konsiderasyon.